Hello mga angkos, no, for this video update nyo kami tilawantang talabas sa Tibsok mga angkos. So dito naman dugay mga angkos, pagwa na kami sa may barangay Kanruma mga angkos, going to Talabaan sa Tibsok mga angkos, no. So mahapit kami anay sa may Pontevedra Marayo Town mga angkos, kay mapaload kami sa amon nga cellphone kay wala kami load mga angkos, no. So naghapit kami diri anay sa may tindahan. Pagkatapos naman hapit mga angkos, nagdiretso kami din sa may Tibsok mga angkos. So syempre upod kumanggapon na ako nga sulig ng supporters nga si Bimboy Morata Valenzuela mga angkos. Ginasulit nila ang bakasyon niya angkos kay mabalik niya sa Manila sa sunod nga mga inadlaw. So wala lang dugay mga angkos, nung na kita diri sa may Tibsok Talabahan, no. So makita mo diri mga angkos, piyak ag piyak na diri ang Talabahan. Mapili ka lang niya sa imo gusto, kung diin mo gusto magpwesto mga angkos. Kag kung diin ka komportable didto ka mga angkos, kag ka perfect din ri angkos kung may partner ka nga upod kay para maka I love you hanay ka dungan mo pang lokit. So gibi na mo niya angkos ya diri kami sa may Puntaya sa may Lapit Taytay kay amo na ding amo nagpermi ginabaklan. Kag way labot mga angkos, may paama na di pa si Manang sa akin. Galing kay Wайды si Manang basi nagpanyaga pag-abot namon Wайды sa mo. So ang nag-serve sa amon si Manong. So kanamiton sang talaba mga angkos nang tawa bala samtang naga-parking si Bimboy Morata Valenzuela sa iyang motor. Amo man nga kay ni Manong sang talabaya. Isulod sa balde kay dugay-dugay ibutang ni Inday sa may kaldero para lutuon. So samtang ginalapuhan ni Inday ang amon talaba mga angkos, no. Ging palapitan kung ilang kaldero. Pero tiga dako sa ilang kaldero mga angkos. So samtang wala pa angkos sa mga order, no, palibot-libuton ko ni akong kamera, no, sa ilang nga dalom nga pwesto, no. So wala dugay ari na angkos sa amon nga talaba bukan ng miton. Sang talaba mga angkos pero tigi ka swak na swak di ka noon. Buta mo stamps gid mga angkos. Ka perfect gid mga angkos. Ya tilawin niyo lang mga angkos. So nag-prepare ko angkos ang akon nga sausawan, no. Nag-prepare ko sang kalamansi, katumbal angkos. Kaging butangan ko pagid sang patis mga angkos para magnamit pagid lang sabor mga angkos. So masulop-sop gid ang kanamiton sang talaba kag jutay nga langgaw mga angkos. Baw sampat gid sa talaba angkos. Kag butangan tapagid sang jutay lang nga asin mga angkos. Sampat ginadayon sa talaba nga kanamiton mga angkos. So na pinala mga angkos na malukitay na kita. Bulukiton parang talabaya ba yun ang tawon tabi kung ano gadak ko ang talabaya baw yun di po gakanamit namit tilawan pagid baw pero ti kanamit namit kampiyon. So ang ano mga angkos no manyaga kami anay mga angkos samtang nagapanyaga kami angkos ma-shout out ko na mga angkos bla shout out ang naglis ako nga mistra nga gupagwapa si Ma'am Ninit Gonzaga, Noel Miana, Manilen Tolentino, Mark Bautista Monreal, Carl Anthony Nulias, Aljen Kiamco, Christian Kiamco, Family Kiamco, Angela Gonzaga, kag sa family Hilya, kag sa family Kiamco, no. Shout out sa inyo tanan. Kag shout out man sa kay brother Abron Mercano, no, basta gusto niyo magpa-repair sa cellphone, ara na dang pwesto niya sa may tugis mga angkos. So palayon kita sa pag-shout out mga angkos, no. Shout out kay J Apolonio, Jimmy Tilly, Sinya Serapion, Jonabet Kasugod, Merce Estorninos, Michael Jan Lumampaw, Gideon Gimbas, Dan Valencia, Louie Grijaldo, Ginny Pasuelo, Angelo Tox Mercano, and Kate Mercano. And shout out sa tanan nga trupang EKS, John J. Mercano, Paul Lial, Rafi Ijanel, Three Brothers of Mimis Family, Christopher Hinuraga, Nelo Dipuso, John Leonard Igonio, Gisano Lias Igonio, Chantel Igonio, Noli Hilya, and Regine Casilagan, Agnes Igdane, Rowena Hama, JR Igdane. Nag-shoutout mo sa tanan nga tropa naton sa may Reposo, no, sa Makati City. Kag sa tanan man nga followers nga nag-share sa akon nga mga vlogs, no, madamo nga salamat kabay pa nga padayon ang inyong pag-share kag pag-subscribe man sa akon nga YouTube channel. Thank you so much sa inyong tanan mga kangkos. So mga kangkos, no, tapos na may panyaga, no, hindi na kami magdugay kay maulan mga angkos. So diri na lang hasta akon vlog mga angkos, no, papulay na kami. Sa mga wala ma-shoutout mga angkos, mabawi sa 11 vlog mga angkos. So diri na lang hasta akong vlog mga angkos, na madamo nga salamat sa inyong suporta, no. Stay tuned lang mga angkos, sa kita na mga tadason.